Salamat sa Bombo Radio kag kay Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda, ang anak sang Ilongga nga overseas Filipino worker kundi OFW sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Inibangod nga may kumpirmasyon na nga dalo nagbangkay sini pauli sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Boy, iyagin pahayag nga nakontak na sila sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa Abu Dhabi kag sa Region 6 para sa pagproseso sang pagpauli sa bangkay sang Iya Iloy. Ini matapos nga mabaton sang embahada sang Pilipinas ang sulat nga nag-request sa mga kinahanglanon sa pagpauli sang Iya Iloy. Sunod kay alias Boy, mayara sang working visa ang Iya Iloy, gani natigayon nga maresolbar kag napamatudan nga hindi ini TNT sa Abu Dhabi. Ginpahayag man ni alias Boy nga sang una, nagapati ini nga may aras sang foul play nga natabo sa kamatayon sang Iya Iloy. Apang sa iya pagpakigangot sini sa mga kaabyanan sang Iya Iloy, naibaluan sini nga may ara ini sang problema. Sunod pa kay alias Boy, nagaproblema sa pinansyal ang Iya Iloy, kag amaman ang madali na lang nga expiration sang iya visa. Magluwas nga madamo ini sang kalastusan kag kinahanglan nga suportaran, ginpahayag man nga may ara man sa mga kautangan ang ila nga pamilya. Nagapasalamat ko gali sa Bombo Radio no, kay Congressman Jamjam Baronda nga nagbuligid sa pag nga makapuli si mama dire sa sa Haro. Dire man sa OWA dire sa Region 6 na contact man sa akon nga by Monday pwede na ko kuno ka process ang papilis kay gingaan ako nila kang mga form nga kung ano nga papilis ipasa sa ila. Ang sa una pati kung may foul play mga sugilanon sang iya nga mga upod nga daw problemado gid siya kuno nga always siya na kuno ginahambal kung once nga mahubog siya. Gainom. Gainom sila muna nga do ko diskumpiyado ko. Pero subong do nako ang naatagan man ko nga himuon gid gali ni mama to sa to kay tungod gani nag dululuble na ang problema yan tapos do wala na siya siguro ga open up wala naman sila kuno ga ga bulubanding that time. Bali lang gid sa financial tapos nagdugang pagig kuno ang subong ang iya nga visa ay do man expired na this January 2023. Amo pag nga daw nagutok siguro nga hindi kaya panumdumon.